Ginakabig ni Lanao del Sur, 1st District Representative Zia Alonto Adiong nga diversionary tactic lamang ang hearing nga himuon sang Cayetano bloc sagwa sang Senado subong adlaw. Suno kay Adiong nga among spokesperson sang House Prosecution Panel, ang amo nga tikang nanday Senator Alan Peter Cayetano nagapakita lamang nga matuod ang obserbasyon nga nagahimo sila sang diversyon ukon pagliso ukon paglikaw sang atensyon sang publiko. Suno sa iya bisan personal nga opinyon niya ini kag hindi opisyal nga posisyon sang House Prosecution Team, wala siya nagapati nga ang nagapadayon nga pagpangusisa sang Blue Ribbon Committee may basbas o konformal nga pagpahanugot gikan sa matuod nga liderato sang Senado nga amo ang iya ni Gatchalian. Dugang pa niya nga ang amo nga investigasyon nagapakita lamang nga isa ini ka PR stunt nga nagatinguha nga ilikaw ang atensyon sang publiko halin sa isyu sang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Ginpaatagman ni Adiong nga may constitutional nga obligasyon ang Senado nga magserbe bilang isa ka impeachment court bato kay Vice President Duterte bangod nga nakakonvene na gani ang upper chamber para sa amo nga katuyuan. It only validates our previous observation that this is just a PR stunt to divert the attention of the public from the issue of impeachment. Remember, the impeachment trial is a constitutionally mandated priority of the Senate right now. They have already convened as an impeachment court, and I think the people deserves clarity and closure on the subject matter that are being allegedly committed by the Vice President. So I think it's just a diversionary tactic, if you ask me, my humble observation, to create a parallel issue that actually would, in a way, sway the attention of the public. Si Lanao del Norte, Representative Zia Alonto Adiong.